Mga puso, makita sa video nga ini-upload sa social media sa isa ka residente sang Banwas sang La Casellana, Negros Occidental ang ulan nga may upod nga ice o kunyelo nga daw kaangay sa piso ang kadakoon. Sunod sa La Casellana MDRMO Biyernes ang hapon sang nagbubong mabaskog nga ulan kadungan sang pagbaskog sang hangin. Apang sunod sa MDRMO hindi naman inibago sa mga residente bangod. Masami ini maeksperiensyahan sa ila lugar. Naglawig sa kapin isa ka oras ang pag-ulan nga may dala ice. Wala man sang may na-report nga nahalitan o ko napilasan sa insidente. Mga kapuso, para sa aton nga lakat sang panahon, aton makaupod si Pag-asa weather forecaster Rafi Tapales. Mayong hapon sa tanan, ari ang latest update sa panahon karong adlaw, Hunyo 20, 2022. Sa ato na synopsis, ang ridge sang high pressure area ang naga-apekto sa northern kag central Luzon, samtang easterlies naga-apekto man sa iba pang bahin sa pungsod. Bangod sining sistema, ang kabilugan sa pungsod maka-experience sang maayong panahon, luwas lamang sa mga isolated na pag-ulan. Temperatura sa subong na adlaw magalin sa 25 to 32 degrees centigrado. Ang rason kung nga miyara kitang nagatabo na mga pag-ulan sang ice kay possible yung presence ng cumulonimbus clouds na kung diin ang temperatura sa lower atmosphere and there is a ground almost negative or 0 degrees Celsius. And ang cumulonimbus clouds nag-develop ina dira sa kawaan sang mga yelo na posibleng iulan. Pagtupa sa ground, hindi siya masyadong natunaw kay mga dalag kong ice pellets or kunyelo, kaya nagatabo ang mga pag-ulan sa yelo. Yan ang latest update sa panahon, halin diri sa Pag-asa Iloilo. Rafi Tapales, maayong hapon.